Sa sining nga kalibutan, wala gid man sing kapusalanan. Ang mga bahan di kakasadyahan, madula lang sindi ang tanan. Bisan sina ako magmalipayon, tutog akon makitang himaya dito sa syudad nga tuman katahong ginaman sa ang mga tiun nga aton ginkabuhian, mayara damo nga katalagman, apang mabalik gid ang Ginoo sa langit niya.